Duha ka separado nga sunog nagluntad sa syudad sang Bacolod. Linya sang kuryente kag palyado nga ceiling fan gintunaan sang kalayo. Yaring report. Una nga napuhag ang mga residente sa Barangay 16, Bacolod City kahapon sang hapon. Isa ka law office ang ginapanagiyahan ni Attorney William Mirano ang ginlamon sang kalayo. Pagbakalya sa una according kay Attorney, lugay na nabakal mo, bali renovate probably, painting or ano, pero ang susunod, yung electrical installation probably old pa. Isang daan pa siya yung tagiya. So, kaya mo itong initial nga nakita sa atong investigador, may mga traces, probably nga mo itong dito na sang sunod. Dugang pa ni Chief Inspector Plotenia. Nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sa mga building. Ginapaidalom sa rehabilitasyon ang edifisyo kag mahimo may problema sa linya ang kuryente. Posible isa sa rason nga madasing ang paglaptas ng kalayo tungod halos gabok na ang mga materyales ng building. Wala sang may nasamaran sa amo nga insidente. Samtang nasunog naman ang isa ka kalan-an sa Barangay 20 kagabi. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, gintunaan sang kalayo amo ang nag-overheat nga ceiling fan. Dapat adadlaw observe tagad ang tawag nga sa fire prevention. No? Kay ara sa aton kaugalingon niya ang paghalong. Hindi naton ipagsalig na sa aton sa fire department kay kami ang magaresponde lang pro kabudlay nga ikaw mismo way gahalong. Kag kung masunugan ka, maubos ang imo na pundar, same time ang imo mga kapatbalay, ang imo mga neighbor sa mga establishment or sa mga squatters area, pwede nga maubos man ang ilang napundar. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.